Mga puso, malain nga tiyempo nagdala sang pagbaha sa pila ka kabanwahanan sa Clan, Antique, Capiz. Samtang magluwas sa syudad sang Iloilo kag Banuas sang Oton, buhawi nag-igo man sa Victorias Negros Occidental. Ini gitutukan ni Julius Belacaol. Pila man kaadlaw nga na-eksperyensyahan sa madamo nga parte sang panay ang pagulan-ulan dala sang trough sang low pressure area. Kag ina nagdulot sang pagbaha sa pila ka kabanwahanan sa panay. So far, ang sa may bahin sang Aklan, Antique, ano lang man tag-isama lang ini siya ka munisipyo. Ang medyo madamo sa aton sa subong dito sa may Capiz, 33 barangays ini siya, particularly sa may Panitan, Mambusaw, Maayon, Panay, Dumalag, Sigma, Dao, kag Kwartero. Padayon pa nga ginatipon sang OCD ang detalye sa kalitan sang baha. Apang ang maayo nga balita. Wala sang kabuhi nga nadaga o ko nahalitan. Samtang ginabulubanta 200 naman ka mga pamalay ang ginhalitan sang buhawi nga nag-igo sa syudad sang Iloilo kag Banuas sang Oton. Magluwas diri, may buhawi man nga nagtuhaw sa Victoria City, Negros Occidental. Sa tagsa kakalamidad, zero casualty ang kampanya sang OCD. Gani panugyan sini sa publiko. Sige lang pag-monitor naton kag kung kinahanglanon naton sang bulig, hindi gid sila mag-hesitate nga mag-coordinate sa ila barangay officials. Parang at least ano sila salbar sila kung kinahanglanon nila sang rescue. Upod kay Hans Desierto, Julius Belacaol, 1, Western Visayas.